Aksyon Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga Aksyon Reporters. Balita National, kag iban pa. Aksyon Reports Sunday Edition. Upod kay Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Reports Sunday Edition. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Action Report Sunday Edition. Inyo naman makaupod sa sini nga aga. Sa gihapon ang inyo alagad, Aksyon Dorel Cabatu. Yes, malipayon nga Domingo nga adlaw mga ka-aksyon, Abril 24 kita, 2022. So, sumong adlaw, Domingo. Panibago na naman nga pag-umpisa sang semana, di ba? Kaya yung semana nag-umpisa, giman niya kung every Sunday, no? Bisan sa kalendar talang tawon. So again, April 24, 2022, mga ka-aksyon, kamusta kamo dira? Kamusta so far ang inyong weekend? So inyong especially sa mga nag-aubra sa government offices, kamusta ang inyong pagpahuway kahapon iyang adlaw? So ululupod naman kita subong adlaw, las 5 sang aga, tubtob las 6:30 sang aga. Kag of course, sa gihapon makaupod man ninyo. Makaupod naman subong aga ang aton yung mga action reporters and correspondents para man sa ila igadulo nga balita sa sini iya nga adlaw. Kag of course mga ka-aksyon, mayara makita sang history of the day, pila ka update sa balita national, balita lokal, kag sa patagman sang entertainment o kon showbiz. So inaabantayan nyo sa hindi gid lang madugay, kay aton ina nga pag-istoryahan nga mga tupiko. So sige, samta nagapangape ka mo dara, nag-enjoy ka mo sa inyo coffee, kag nagapamati diri sa Action Reports Sunday Edition. Relax lang ka mo dara. Sa mga nagapamati via radio, nagapamati via YouTube, Facebook, good morning gid sa inyo. Sa diin man kamo nga bahin subong sang Pilipinas o kon sa iban nga pungsod. Bahay lang da nga aga, udto, gabi, o kaagahon. So sige Karon sa aton patrol, bantayan ta, makaupod na si Aksyon Marlon Hinovea. Pila man ka mga situational report. Kanabo sa palibot sang syudad sa sini iya nga aga. Kay pagpadulong ko dito kanami man sang tiyempo, so wala man sang indikasyon nga mag-ulan. So sa mga may plano subong nga outing, extra careful sa gihapon sa pagbiyahe. Kaya ginahinay lang sa mga motorista kag sa mga ka-aksyon subong nga nagabiyahe sa ilang mga salakyan, samtang nagapamati sa Aksyon Radyo, may aga sa inyo. Focus kita sa dalan kag maghinay lang kay makaabot gid kamo sa inyo nga padulungan, okay? So sige. 15 days to go na lang gali mga ka-aksyon before ang election. Pila na lang gid kadlaw. So 15 days to go. May bag-o naman kita nga mga set of elected public officials. So, sa gihapon ng reminders naton, mangin mainalamon sa pagpili sa aton niya mga kandidato. Mangin mabintayon man sa nagakahanabo sa aton iya nga palibot. Okay, kaya sa gihapon, kita ang it's either makabenepisyo or makabenepisyo or makasakripisyo sa ining palabuton ng eleksyon kung hindi kita magpili sang kandidato nga insakto para sa iya man nga posisyon nga papilian. Okay, so kabay pa ginapangamuyo ginato na ang matawhay malinong piniliay sa sininga 2022. Labi na ang mga lugar bala nga mayara sang mga rivals bala or kontrahanay.
diri sa Negros Occidental may mga lugar man nga ano mo nga wala na sang kontra o kiti klaro nang nga siyang daog. May mga lugar diri sa aton nga may mga kontra. So, pero so far sa Negros Occidental, wala gid man sang wala gid man niya sang sili nga daw mainit bala nga aaway bala sa politika bala nga daw ka ano gid daw ka kumbaga do makakulul ba? Ay, makakulul ba gidya. Pero so far okay man ang Bacolod, ang Negros Occidental, wala man sang batian ta nga dumadumugay sila. Ang mga dumadumugay, ang mga supporters. Yan, dumagromusay na sila ang mga supporters kumaga kita ay sila bala. Tungod lang sa pagpakigbato sa ilang mga kandidato. Anyway, belated happy birthday kay Vice President Leni Robredo. So, kahapon nag-celebrate siya sa iyang birthday. So, belated happy birthday, Vice President Leni Robredo. Okay. So, sige. Sa ato na nga mga headlines, sa Kapitolyo Provincial, balita sa Kapitolyo Provincial. Nga pagdalo ni Aksyon Brian Morden, Negros Occidental, may 7 na lamang kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Sa ato naman nga out of town, mga correspondents naton, gikan kay Aksyon Arlo Ticar, mga driver nga involvado sa vehicular accident sa Talisay, gin-release na pagkatapos ang pamilya sa mga biktima ang nagpasettle. Kay Aksyon Roger Gutib naman, Granada nakita sang barangay Kagawad sa higad sang dalan malapit sa sanitary landfill in turnover sa pulis. Kay Aksyon Nelson Patino, Philippine Army nagabulig sa pagpangita sa mga ebidensya sa sunod-sunod nga pinatsanay sa banwa sang Toboso. Las 5 Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Karon sa aton niya pagbalik mga ka-aksyon, aton pagkakuha ng patrol with Action Marlon Henevea. So this time standby kamo anay, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy. Alright, good morning and happy Sunday everyone. Sige, tamyawan ta lang si Elvira Hilogo. Good morning sa imo. Kay Nini Jean Cabatu. Uy, good morning ma. Glantas mama temprano po. Kay Janida Ordones, good morning man. Dan Armonio, good morning. Kay Rijan Debuyan, good morning sa imo. Kay Miss Yvonne Boucher, oy mayong aga dra sa may Germany and thank you so much sa 200 stars ngayon mo ginsend. Salamat gid Miss Yvonne. Sano kaya mapuli Miss Yvonne? Kay bisita ka naman diri sa stasyon. Sige, salamat gid Miss Yvonne ha sa 200 stars ngayon mo ginsend. Kay Miss Jinky Dialagdon sa may Phoenix, Arizona. She is watching man. Maayong aga man dira sa imo Miss Jinky or may hapon or may gabi. Nalipat ko kung ano da oras sa imo. But anyway, good morning sa imo kag salamat gid sa imo ginsend yung 50 stars kag ginatamyaw niya gid si Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Oy, good morning kay Ma'am Vanessa and Doc Matt. Noel Amar kag Miss Jinky, hindi ko gid mabasa ang sugpon. Amo gid basta gasan ka stars bala tapos may dalang ano ni kawag sa kani nang imo nga comment
Hindi ko siya mabasa. Full ko lang akong ginagamit ang ining iPhone. Pero diri sa smart, sa smart, I mean sa Android niya isa, magbasa man siya, pero wala ko pa na-on ang wifi. But anyway, good morning man dra sa tanan niya ginatamyo ni Miss Jinky kag siya family dra sa may Pandanon DSB. Good morning sa inyo. May landa nga pag monitor man dra sa may kay mama niya Lulit Jalagdon and Papa Joe kag sa tanan niya nga nga family member. Good morning. Kay Jory De La Vega. Good morning man sa imo, Jory De La Vega. Family De La Vega, good morning. Dra sa may La Castellana, labi na gid kay Tatay Edgar nga naga-monitor. Good morning sa inyo. Sige. Kay kumparing Bia Jonathan, oy good morning sa imo pre, kamusta ka na? Tamyaw niya lang si mama. Ginatamyaw niya pangako niya Eloy. Sige May landa nga pag baligya karon sa imo nga baligya kun diin ka man makapalabot karon halong lang Sige, hapon tugali kay Miss Jinky Dilagdon sa may Phoenix, Arizona. Yes, sige, wala problema Miss Jinky. Thank you, good. Gigi Claveria, good morning. Dra naman sa may Jeddah, Saudi Arabia. Kag may tamyawon lang ko bilang nga nag-message diri sa aton. Nagpadala siya sa mensahe kahapon dra sa may Kawayan to sila galing kay nalipat ko sa iyang ngalan. But anyway, sige lang kay tamyawon ta siya. Sige, good morning man kay kay Sir Philip Alonso guys sang Japan kag kay Miss Eleanor Fukuda. Good morning sa inyo. May nga pagpamati kay Sir Awin Torres sang Hinubaan, good morning man. Di na tawagin na. Akagapon gali. Ay, wala siya nag-appear sa ako, no? Sige lang. Good morning, Landra sa inyo, good morning man kay Miss Jean Oy Cesar sa Singapore. Tara niya members ng Energy Fans Club. Kay Dennis Richard Tiboroma, Maninoy Michael June P. Season, kay Miss Georgia, kay Thea Kim Eriman, kay sino pa man, si Olimtan ko hindi ko malawagan. Good morning sa inyo. Milili Oligo, good morning mandra sa may MM's Bunny Cafe. Kay Sir Ruperto Gallo sang Las Vegas, Nevada. Good morning man sa inyo. Upod man kay Ma'am Alma Alvarez. Sige. Sige karon naman maka-action Standby. Standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Las 5:17 Action Radio Philippine Standard Time sa gihapon Action Reports Sunday edition sa ang inyong alagad Aksyon Dorel Cabatu. So this time ang aton na patrol sa yung situationer report aton na pagkakadtuan palibot man sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Aton iga-check sa aton iyang patrol reporters sa sining nga aga. So aton papadanya gina-contact ang aton nga patrol reporter. But anyway, mga ka-aksyon,
sa mga magasimba for today, ano lang sunod tagyapon sa health protocol kag agod ba lang nga malikawan naton kay may mga report di ba nga mid-May kuno masaka ang kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. So kabay pa nga hindi lang kay basta i-maintain lang naton ang health protocol kag face mask tagyapon bisan ara ta sa crowded area kag fully vaccinated ka mas mayo pagid kung may booster shot ka at hindi na makasarang ang virus sa imo kay protektado ka sang bakuna. Okay, so ang sitwasyon bala sang aton nga tawag sa weather mga ka-aksyon. Ang weather today mga ka-aksyon, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ ang nag-apekto sa Mindanao kag ang easterlies naman ang nag-apekto sa Bugos sa Pungsod. So subong sa Western Visayas mga ka-aksyon, ang kalakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin magalumon kita nga aton nga kalangitan nga may isolated rain showers bangod ini sa easterlies o kon localized thunderstorms. Kag mahinay tubtub kasarangan naman yung huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na aminhan na sidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Okay, so sige, aran ang aton nga patrol with Aksyon Marlon Genovea. Aksyon Marlon, maayong aga. Aksyon na daw sa good morning. Happy Yes, good morning, ni Gil. San Juan. Ano? Fiesta sa sa San Juan de Bautista. Tud ka? Saan mo? June man. Gininto mo ko June man Ang San Juan de Bautista. Oo. 24. Oo, June 24 na, di ba? John. John gali. Naka-advancing mo ako. April 24 Aksyon na doors. Yes. April 24. Yes. Happy ko na ikon fiesta ni San Juan de Bautista. Ay, kalay nga. How do may gabasya na si mo? Hindi kaya kada Domingo Aksyon na doors, kinabantayan ang mga kwan mo, ang mga resource kag beaches bala diri sa may sudad sa nga Bacolod. Kay nagligad nga Domingo na piyara namon aksyon ninyo daw pareho ang San Juan de Bautista. Ay, yes, pwerte. Gito Aksyon Mar. Grabe. Grabing sitwasyon to sa din gani. Sa Barangay Punta Taytay, no? Yes, Punta Taytay. Amo nang ginakilala ng aksyon doors nga kwan nga daw summer capital sa nga sudad sa nga Bacolod. Wow, bongga. Summer capital. Yes. Amo nang giminsan ko sa imo nga every Sunday diri sa may sudad sa Bacolod daw fiesta ni San Juan. Labi na subong alert level 1 ang Bacolod. Pwede naman yung makalagaw-lagaw. Bisan di ba? Wala naman sang limit kung senior citizen kada or bata, di ba? Yes, so, yes. damo nag-enjoy. Bali full capacity. Basta alert level 1. Full capacity. Dason pwede na makasulod ang bisan ano man ang edad. Kahit bisan ano man ang comorbidity. Yes. Pwede Kaya sila. nang amon sa nga batehan kay Dugay. Second day in action doors ang second day. Ikaduwa nga adlaw right after sang naglikad ka Domingo nga Semana Santa. I-check ta naman aksyon na dos karon ang kwan ang Punta Taytay kung sa mangyapon bala kadabuon sang mga tawo i-compare naton nagligad nga Domingo. So, yes. Karon kay siyempre, Sunday is family day kabay. So, basi Correct. magbanding-banding naman sila dito. Pero ilang taon ta? Ilang taon takson na dos kay basta Domingo ang isa sa mga beach kag resorts na ginadagsa kada Domingo mo ng barangay Punta Taytay. Nagligad to, pang-abo-abo kami naksyon ninyo mo. Pero haluson kami naksyon dos, nakasurod ba sa mga entrance? Ati, kay dogin, labi na kay puno-puno ka ba? So, gin one way na to gani, no? Hindi mayo kagiho kung mga salakyan. Kaya magluwas nga, damo tao, salakyan, pagid, syempre, pangita man parkingan. Yes. Naksyon na dos. Pero manageable man to.
Manageable. Timay. Manageable man. Sa imo nga sa imo nga assessment, manageable man. Manageable man kay so far wala man sang ginual. Ginual nga mga Pero ano to yung ligad? driver. Ano to yung ligad niya? Dugin close na to yung gate, yaw? Dugin send mo bala nga picture bala? Dugin close na to yung gate kaya tungod sa, hindi na silang pasulod? Hindi man. Close lang ya. Okay. Gate, may may entrance fee mo. May entrance fee na sila. May entrance fee ng ligad. Amo to nga din limit lang na dos ang balang gasulod. Kaya nilara nga gusto magsunod. Jambal ang gwardiya nga way na ining posto bla. Way na lugar. Ting ang iban nagapangitad na lang aksyon na dos kang ila sa ding postuhan. Mga dala sila lamisa kag bangko Yes. Oo. May aksyon dos na panamon lugar ba nga pwede kaya makadalad sang bangko kag lamisa lang. Inang way ka na bayran bla. Amo na yung way ka na entrance. Way ka na sang entrance nga bayran. Wala kay amo to nga time nga pag-check na mo na aksyon na ninyo. Bisan ina nga lugar nga free, puno-puno katama. Ate libre mong puno gani ang may bayad. Ang libre pa. Ang iban aksyon na dosto nga bisan may dala sila nga bangko nga lamisa. Way na plastaran. Ang itadala sila aksyon na dos ang lugar sa kilidalan. Ay, kala, sa kilid. Importante, makikita lang sila bye-bye. Yes. Basta may ara lang sa lugar. Correct. Anyway, duwa action na dos, i-kwanta ni, i-check ta ni, ang area sang barangay, Punta Taytay, basta Domingo gani. Munang isa sang ginadagsaan sa mga ka-action sang mahilig. Enjoy sang mabugnaw nga dupulok sa hangin, nagmabugnaw nga tubig. Yes. Nami, aksyon doon sa mga kuwan, ang tiyempo, ako makahambal ko nga grabe ang init dugay-dugay. Gali ka, mapakot mo na yung grabing init karon. Yes, ang init kay katinaw sa bungsang kalangitan, no? Bongga. Pwede ka na gidya sulod sa pag-asa. Weather forecaster ka na. Kaya ka mayo sa imong mga pananawan, mga projection mo bala. Hindi lang forecaster. Hindi lang. Weather lang. Hindi lang forecaster. Sure kason na daw sa nami sa bongsang tiyempo. Sa mga lago da, i-prepare na ang linaban. Yes. Hindi na maglagaw, pang labaan ay kayang lago gati lumpok na. Correct. Ate, sige ibalitaan mo kanong kamusta tong sitwasyon sa Punta Taytay. Yes. Sige. Yes, na daw sa nag-usok kami dari sa may dalan sang Aranata. Grabe, nagkadari sa area sa Karanata. Anong panahon sa nagkaning island bla? Sa Tunga. Center Island? Center Island. Puno naman sa kwan, sang campaign poster. Hindi tagi na malikawan, kaya syempre, eleksyon niya daan. Puno, ginadaya. Pero doon ko namin, malang taon na sundos, no? Apabutan nila sa campaign poster. Hindi ba sila pwede, makatapik mo? Ginatubsok kila ibig nga kwan sa duta. Okay, may duta ang Center Island mong ginatubsok. At mayo man ka very resourceful sila, no? Kung hindi pwede mapatapik sa mga poste, itubsok ta. Sa duta, correct. Itubsok ka, pag nagligad to, kita namon kwan, iya patilis pa lang. Patilis. Subong duwa na ka patilis. Subong may isa ka kwan, may isa ka ngalan na sa kandidato. Oo. At ma-expect nga sininga si Mana, madamo pag in-action mar, labi na nga 15 days na lang, election na. Yes. May sa action doors sa headquarters na nakita gani ko. Ang iya sa nga bulyada, sa pagpanapik sang campaign posters, mga 2 days before sang election. Ay, amo na? Oo. May sa headquarters. Pwede pa nagali?
Ano to? 2 days before ang election. Aha. Kundi ang hindi pwede kakampanya is May 7. 7. Oo, stop na. May 7. Mhm. Sa mga May 6 ko, no? May 6. Amo na pabundata yatang pagpanapik Ay. ng campaign posters yan. Nga ho? Ah, Nga ho? sige parang Nga. ang iya makita mo. Iya, pang sampawan niya to galitan. Tama na. Ay, ba yung mga gali, yes. yung sampawan niya. Sampawan ay portion na. Tipper, tigil kalapyo sa matinawo ya eh. Ako pa rito sa Nagsundos, gabi. Amo na. Gabi na. Oo. Pwerte, no? Yung mga muna mo nagali ya. Oo. Yung mga strategy. Dili sa Bacolod na sa nakita ko, isa ka kandidato, headquarters na. Grabe sa mga Sundos. Daw tinabugos ka sa taas ang iya sa nga campaign posters. Ay, lain siya. Dami Galing ko, yung paninguha ya. Oo, sa lingkod ang nagapang nagapangunting na. Nagapang ano pa nawag sa nagaling inigunting bla. Hindi siya gunting, Ano man? ano kaninang daw machine sa bla. Hindi ko lang makuha kung ano kanako. hindi ko man maano ko ano na siya. Saan mo na siya? Amo na saging pamangkot ko. Sabihin ko, saan nyo na panapik? Galing nga sa amo niyo, basics. Pwerte. Kung sino nga panampaw, daabon na sa. Amo na siya. Ate ilang taon tari kung sinong magapang sampaw da sa ano. Ay, amo na ko nung sundos mo sa naglikad ka may eleksyon daw may experience na bla. Ang tapay ka na poster na may ara sang sampawan ay posyon na mo. Na bali ini sa nga kandidato na biktima man na sa suna sa sampawan ay posyon. Subong ginimo ina. O gini mo yan Talaga way man sang violation da, way man tagi na taway sang komisyon. Timan sig sampawanay na lang ino. Oo. Oh. Talaga himuon, tama kayo ni mo, manisaton. Nagbalos siya. Kanang balos. So pero sa nados, atawhay sa mga area diri sa may dalan sang aranat sa, abay pa ining ginmunot ang kwan nga mayo nga tempo of dani sang mayo man nga sitwasyon on peace and order ang pag-aambala. Sige. Report kay kan sa patrol with action na ninyo bagina. Ako naman action Marlon sa Rubaya. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Madamo gid nga salamat sa patrol with action Marlon Hinabaya kaupod man ka action ninyo Bugina. Okay, so sige antista pagakwaon ng report nagikan niya sa aton nga mga action reporters. Pila lang ka update bala mga ka-aksyon sa balita iya lokal or diri nagakanabo sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. I-congratulate lang ni mga ka-aksyon ining IP scholar bala sang Kapitolyo Provincial or indigenous people kay naggraduar ini siya nga summa cum laude. Ang iyang kurso, Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management sa Central Philippine State University San Carlos Campus. So congratulations gid kay Jim John Tolentino nga tumandok iyasang Don Salvador Benedicto. So, sunod sa iyang mga inagihan sa nagkalain-laing nga trabaho, amo ang nagserbe nga inspirasyon sa iya, agod magbalik sa eskwela kag makatapos. Subongo, nag-graduate iya si Tolentino or Jim John Tolentino bilang summa cum laude. So, si Tolentino ni mga ka-aksyon, siya ning isa sa naka-avail sa Negros Occidental Scholarship Program sa idalom sang Indigenous Peoples category. So, di ba? Kudos man sa aton nga gobyerno probinsyal sa sili nga programa nga ginhatag nyo man sa aton nga mga ka-aksyon nga ano man bala may tawag sinigani, may manubo nga or wala bala sang
access gid sa sining pag eskwela. So salamat gid sa paghatag man ninyo sa ilasang tsansa. Okay, diri naman sa iban nga balita kay subong nga adlaw mga ka-aksyon, linibo ka mga drivers kag operators sa probinsya sa Negros Occidental ang magatipon ha para sa ilaging tawag nga province-wide Transport Unity Forum nga patigayunon ini sa Paglaom Sports Complex tak na alauna sang hapon sining adlaw sang Domingo karon alauna Abril 24, 2022. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad, naghimo sang inisyatibo ang tatlo ka mayor nga transport group nga amo iya ang Undok, Febakda kag Estone agod i-invite ang mga local transport group para sa nasambit iyang forum. Suno kay Malacad, gin-invite man sa forum ang pila ka mga abogado kag mga konsehal nga nagaserbi iya nga chair sang Committee on Transportation sa mga banwa kag syudad. So diri sa Bacolod sa Nibaluanta ang aton diri nga committee chair sang transportation amo si Councilor Dindo Ramos. Suno kay Malacad, tinutuyo sang forum nga matalakay ang hindi maintindihan nga memorandum circular kag mga department order nga ginaligan naglapas sa tatlo ka lahi kaanga iya sang Republic Act 4136, Republic Act 7160 kag Republic Act 11494. So ginaduso man sining nasambit nga transport group nga hindi pag dulaon ang tradisyonal nga mga salakyan bala or mga jeepney kag pag-convert sa mga tricycle pakadto sa e-trike. So suno kay Malacad hindi man nila luyag nga pamolitikahan ang ining nasambit nga aktibidad kag hindi nila pagtugutan nga may makahambal kuno nga politiko sa sininga pagtililipon nila. So ina-update karon mga ka-aksyon aton ina pagatutukan kay tay kaluluoy maniblaton mga drivers subong labi ng so far do wala pa na-approve ang ang ginaduso nga pag exempt sa ila nga sa paghatag sang subsidy kay kadamo pa diri sa probinsya sang Negros Occidental ang wala sa gihapon nakabaton sining fuel subsidy nga ginhatag man sang gobyerno bangod naabtan sila or naabtan sila sang ginatawag nga election ban bala. So amo sinakabay pa nga mahatag naman ini sa aton yung mga kauturan yung mga drivers kay te amo malang ni ilang nga source of income kung labi na subang nagataas pagid ang ang tawag sini ang petrolyo naton. So kabudlay na gid sa ila man nga bahin. So kabay pa ang ini nga mga grupo sang transportasyon mabatian man sang aton nga gobyerno kag mahatagan man sang solusyon ng ila sini nga mga problema. Okay, so sige kag sa update pagid iban pagid nga lokal. Maayo man ni mga ka-aksyon pabor ko ni sa ginaduso sang mga grupo sang pampubliko nga mga manunudlo diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental nga magpahamtang bala sang psychological clinic ang Department of Education para ini sa mga manunudlo man. Kaya agod mapreparar man ang mga manunudlo kag mga principal nga sa pagbalik na sang face-to-face classes kay di ba madamo na subong nga mga eskwelahan ang nag-apply man para magbalik ang face-to-face classes. So amo ning ginaduso sa pila ka mga grupo sang pampubliko nga mga manunudlo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay agod nga kay hindi man bala basta-basta mga ka-aksyon ang epekto sining COVID-19 bala sa mental health sang hindi lang sa mga kabataan or katigulangan kundi pati man diri sa aton nga mga manunudlo bala mga ka-aksyon. Grabe man ang epekto sining COVID-19 sa ilang mental health.
Kay nagwa ining panawagan, hibaluan nga nagwa ining panawagan matapos madiskubrihan ni Anay Alliance of Concerned Teachers President Richard Hilangre ang ginabatsyag nga depresyon kag anxiety attack sang principal bala mga kaaksyon madumduman yo nga si Warren Escosar nga amo to bilang suspect sa pagpatay sa mag-asawa nga si Almarisa kag Christopher Aroy. Si Almarisa, teacher ini mga kaaksyon dra sa may banwa sang Hinubaan, particularmente sa Oybico, Bilbao National High School. Kag ini silang gindulong na sa ila katapusan nga palawayan sang nagligad nga I think Abril 12. So ginpahayag ni Hilangre nga nakaistorya niya sinikuno ang isa sa mga manunodlo sang nasambit nga eskwelahan bala nga ginmention ko bagulang sa banwa sang Hinubaan nga kabatchman ni Principal Escosar nga sang bulan kuno sang Oktubre tubtub Nobyembre mga kaaksyon ang principal kuno nga sining si Escosar mga kaaksyon ang medyo nagbatsyag sang depression kay nagpositibo ini siya sa COVID-19. Kaga suno pa diri sa nakasugilanon ni Hilangre nga naglala pagig kuno ining sitwasyon ni Principal Escosar sang may baluan niya nga nagtaliwan man ang principal sang Negros Occidental High School nga si Sir Mario Amaca. So kay Hilangre, ini makabig nga isolated lang mga kaso ang natabo tungod kinahanglan i-considerar ini sang Department of Education, which is correct man. So samtang naghahatag kita sang edukasyon sa manunudlo tabla naghahatag sa edukasyon sa aton iya nga mga estudyante, so dapat sila man ano taman sila tatapon taman sila ngaton nga mga manunudlo. Okay, so sige, 5:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time mga ka-aksyon, kuwaunta na aton nga report. Diri kita una ka-aksyon na Aksyon Brian Morden. So, Negros Occidental ay sige. Aksyon Brian Morden, Negros Occidental may 7 na lamang kaaktibong kaso sa COVID-19. Sa detalye with Aksyon Brian. May nga aksyon na doors nagahabil-habil na gidlang ho kay yara na gidlang sa 7 ang aktibo nga kaso ni COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Ining pinaka-latest nga data nga ginpapagwa sang Negros Occidental government. Kag nagdangat naman sa 41,386 ang kabilugan nga kaso ni COVID-19 sang ini siya ang nag-umpisa sang nagligad nga 2020. Samtang ang naka-recover diri nagdangat na sa 39,410 o galing ang patay naman niya naglabot naman sa 1,968. Karon sini may ara sang 22 na kalugar diri sa probinsya sang Negros Occidental, Banwa man ukon syudad nga 0 case na gid sila. Magluwa sa iban nga may tag-3 kag may tag-1. Inang mga balita gikan Kapitolyo Probinsyal, Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Las 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mapos ko na for some commercial break mga ka-aksyon. Pila ka mga detalye man karon sa aton nga mga correspondents kag update man balita national kag showbiz. Pagbalik naton, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Okay, las 5:41 mga ka-aksyon. Good morning sa gihapon kay lang. Kay yung pangitaw. Kay Drinata kay sige. Kado kalawig na gid yung ko pangita. So, si Je Claveria, good morning. Nag-greet ko na gali adra sa may Jeddah, Saudi Arabia. Kay Ma'am Yvonne Becher, 11:15 p.m. to gali. Aga pa tuyo. So, sige ma'am, sleep na da ma'am.
Good night, may lang nga pag tulog. Aha. Kay Mili Lioligo, anong live? Live ka dra sa may MM's Bunny Cafe. Sige sir, thank you, good. Kay Miss Rona Rihida Trava, Happy Lord's Day, Miss Dorel. Please greet kay Tessie Galon, Leofel, Mary Grace Crisostomo, Junior, Tatay Teddy, Rihida, good morning. Miss Homa Lumena, good morning man sa imo. Kay Jean Ignacio, maayo man niya aga. Trixie Iboseo, good morning. Ga-monitor siya, salamat gid. Wala ka ka-intra sa volunteer. Nga aman, wala ka nag-submit sang imo nga resume. So kahapon nag-training namon yung mga volunteers for election. First day of training. Kaya duwa na kadlaw nga training. Pero sa 30 pa ang next nila nga training pagid. So, sige. Kay Miss Jinky, good morning. Kay Aksyon Marlon, kay sa tanong nga nag-monitor, Miss Lily King, enjoy your vacation. Yes, nag-enjoy gito siya, Miss Jinky. Kay kagabi, nag-join naman to siya sa Gatsby nga, ang ila theme, Gatsby. So, iyan ka Lions Club nila. Nag-enjoy gito siya kagabi. So, 50 stars naman ginsan ni Miss Jinky. Salamat, gid. Athea Kimiriman, good morning. Blessed Sunday sa imo. Have a blessed Sunday. Kay Miss Jinky, alas 2:30 sang hapon, dagili sa inyo. Okay. Sige. Romulo Magayones Canillo, good morning. Dara naman sa may Valenzuela City. Thank you, Athea. Kay Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo, good morning. What up, Miss Doors? Jim kami ni Doc. Then, we're going to dinner. Yes. Sige, enjoy Ma'am Van sa inyong gym time and then later dinner. Wow. Sige, Eddie Laus, good morning. Upod man kay Nanay Isabel dra sa may Victoria City. Maayong aga and happy Sunday. Kay Mario Olvido Aquesa. Good morning. Tamyaw niya lang taga Hacienda Lagway. Good morning. Kagitamyaw man ni Sir Milili Oligo, si Ma'am Van, si Doc Matt, si Miss Jinky, Noel Amar, kag Alex Monteza. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning. Dra sa may 3.0 version na ang MM's Bunny Cafe sa Kalayaan Highway, Dormitel, Araneta Street, Barangay Tangub. Sige ma-visit na na sa may MM's Bunny Cafe. Kay Patrick Makalipsay, good morning. Dara naman sa may La Carlota Paati relocation. Good morning sa inyo. Yes, Miss Jinx. So, sige. Kag sa Kian Rain Seafood and Grill, Blamang Aksyon. Dara sa may Doña Juliana and GC Road. Access Road, gilang tawag dara. I don't know ano gilang exact. Pero amo nag-address sa ilang restaurant. Good morning. Kag may landa nga pagpamati. So, isa sa you should visit sang Kian Rain, mga ka-aksyon, kay karamit sang ilang food. Naglakat kami to sa nagligad nga gabi ni Aksyon Eden. Kaganamit gid. So, sige, standby! The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 National. Les 5:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon. Aksyon Reports Sunday edition ng alagad Aksyon Dorel Cabatu. Okay, so diri kita sa pinaka-update naton mga ka-aksyon balita iya nasyonal.
Kay sa May 1, mga ka-aksyon, balo naman kita nga ang May 1 is Labor Day, 'di ba? Labor Day. So, ang gobyerno naton may tanyag nga trabaho. Oh, good news dira sa mga nagapangita sang trabaho, ha. 12,000 ka mga trabaho ang igatanyag sa nga gobyerno sa maabot iya nga Labor Day sa May 1. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Labor Secretary Sylvester Bello III nga may 12,000 ka mga nagahulat nga trabaho sa job fair. Nga patigayon nun sa, of course, adlaw mismo sang ini nga tawag nga Labor Day. So, nagalaom si Bello nga may makakuha dayon o kung may ma-hired on the spot, o ginatawag nga HOTS, hired on the spot, sa mga aplikante. Mangin operational man mga ka-aksyon sa maabot nga May 1 ang hospital nga napain para sa mga overseas Filipino workers. Very good ini. Libre ang pagpa-hospital sa mga OFW kaupod na ang ilang mga dependents nga pamilya. Mga ka-aksyon, wala pa ka-announce actually ang government kundi ini pati gayon ang mga job fair, pero for sure mostly sa mga malls, pero wala pa kundiin gid nga specific nga mga malls. So wala tulat lang ta sa update, ha. Pero in fairness, let's grab this opportunity, especially sa mga nagapangita sang trabaho. Kay 12,000 ka mga workers ang ila gina pangita. Okay, so sige. Kag sa iluhan tang balita, ang mga OFW naman balang apektado diha. Nagbisaya na kuya. Apektado sa nga lockdown sa Shanghai, mga ka-aksyon, China. Paghatagan sang Department of Labor and Employment o kon dole sang $200 or $200 ang kada overseas Filipino workers o OFWs nga apektado sang lockdown dito iya sa Shanghai, China. Hindi matapos nga ginpa-istrikto naman dito mga ka-aksyon ang health protocol sa Shanghai bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. So ang government naghimo sang aksyon which is ang maning paghatag sang ayuda. So kabay patani nga ang tanan mahatagan gid kay kabudlay sang sitwasyon nga ma-lockdown naman sila. So but silingon may mga ka-aksyon ta or mga OFWs ta didto nga madulaan naman sang trabaho bangod sa yung pag-lockdown. Kung lockdown, close ang mga establishments mo. Some establishments close. So pila naman ang OFWs ta ang madulaan naman sang trabaho. So, ang nag-identify sining mga OFWs naton yung mahatagan sa benepisyo, amo ang mga, kung amo ang ahensya sang Department of Foreign Affairs. So, ang dole subong, ginahanda naman inilang financial assistance, kag suno pa kay Bello, magluwas nga may financial nga ayuda, nagpadala man ang dole sa mga pagkaon, mga bulong, kag iban pa nga pag kinahanglan sa mga apektado nga OFW. Namo na iya, ara dayon ang bulig. Kay ining mga OFWs ta dako man ning contribution nila diri sa pungsod Pilipinas. Okay, kag pila man ka update sa balita naman iya sa patag sang showbiz. Okay, ari naman mga ka-aksyon, no? Kung madumduman yung mga ka-aksyon, nag-viral naman ining isa ka video bala sang Hong Kong actress nga si, ano to ngalan niya man, si Francesca Wong. Kay madumduman yung mga ka-aksyon, nag-viral ang online video niya. Kay ano ni sa isa ni ka isa ka primetime television dito iya sa Hong Kong. Kay makitaan mga ka-aksyon sa video nga nagabutang sang brown nga makeup sa iya nga skin or sa iya nga antawag sa supat
ang si Francesca, samtang ginasunod niya ang accent sa mga Pilipino nga sa in a funny way balado ka kaladlawan nan. So kaladlawan niya pamaagi daw gabutang siya da sang tiyang yatsura daw nag-brown na kay kita nga mga Pinoy kayo manggi gid man tayo mong. So nagbutang da siya sang makeup tapos daw ginasunod niya ang accent sa mga Pilipino kag daw kakaladlawan bala. So though may ara nga iban for sure may ara nga nalingaw gamay pero may ara gid nga na insulto. So isa diri sa na insulto kagin call out niya gid ang atensyon si Philippine Consul General Raleigh Tejada gin call out niya gid ang atensyon ni Francesca. Kaginhambal niya gid niya ignorante, insensitive kag hindi gid manami nga nga programa or primetime television drama. So tiangot sini nagpangayo sang pasaylo si Francesca sa mga Pilipino kag iya man nasakitan sa sini nga sa sini niya nga ginhimo. Okay? So ang title sini nga programa is Barak o Karma 1968. Amo na ang title. So siling ni Francesca wala man siya sa intensyon nga discriminate ang anuman nga nga lahi o kon ethnic group. Pero nagpangayo naman siya sang pasaylo. So kita nga mga Pinoy ga man lang tayo dayon. Basta magpangayo guys sang pasaylo wala ni din problema. Okay ni dayon sa aton, di ba? Ay kita nga mga Pinoy may mahumok kita nga tagipusoon. Yeah. Diba? So sana all may mahumok ka tagipusoon. Pero that is true mga ka-aksyon. Kay kabalo ka mga ka-aksyon, life is short mong. So mga bagay nga nagapalain sa buot sa imo. Kakasa na sa imo. Especially may mga nagakatabo bala nga malain sa imo. So, hindi ka na iya magpanumdom pa kay bisan pa na nga panumdom, hindi na magbalik pa ang kung ano man to ang natabo, di ba? So, mo na bala ako may mindset ko yung mga aksyon nga, babi for example, may makahimo bala sang sala or sa imo. So, kag nagpangayo man sa pasensya, kag bisan wala nagapangayo sang pasensya, ginapatawad na lang na mga aksyon. Kay kabalo ka, ikaw man agyapon ang apektado. Ikaw da sige panumdum ka, sige wakal-wakal da sang imo nga sa imo nga paminsaron. At ikaw man agyapon ang ang affected. Kay ikaw nang di makatulog sang panumdum, di ba? So siya to ya nagpangayo ng pasensya sa imo. Pero teka namin sang tulog niya, ikaw ya dalalag ko ng eyebags mo tungod sa panumdum to sang ginhimo niya. Pero tiyan mo na, basta kung anong mga bagay, wala i-move on da yun ta. Hindi ta magpabilin padra sa sina nga mga bagay. Kaya hindi na makapag-grow sa aton, especially kung mga negative vibes. Hindi ka na makahelp nga makagrow sa aton as a person and as a individual. Pero amo na siya mga ka-aksyon. Sige, ag sa iban pagid nga update man sa patag sang entertainment kay ang binibining Pilipinas mga ka-aksyon, ginpakilala na nila ang 40 o 40 nila ka mga official candidates para sa Binibining Pilipinas 2022 National Pageant. So, 58th edition na inigali mga ka-aksyon ha wala ko gali kasaylo sa akong entertainment kaya na nga bed no. But anyway, ika 58 na ni siya nga edisyon sang Binibining Pilipinas Pageant. So, ginpatigayon ang ining screening mga ka-aksyon sa Araneta City. Kag ara dito sa Araneta City upod sa screening sining mga candidates naton si Hannah Arnold nga mo ang karon Miss International, ara man si Samantha Panlilos ang Miss Grand International, Cindy Obenita ang Miss Intercontinental, kag Miss Maureen Montagne ang karon nga Miss Globe. So hindi tara paglawagon to ang 40 kabilog mga ka-aksyon nga mga
nakasulod sining screening sang Binibining Pilipinas, but isa sa nakakuha sang atensyon ko mga ka-aksyon. Ining si, kilala nyo si Hipon Girl ba mga ka-aksyon? Si Herlene Nicole Budol. Amo nang iyang matuod nga ano ni nga pangalan. So si Herlene na mga ka-aksyon, nakilala ko na siya sa kay Willie Revillame bala nga palabas bala nalipat ko sang title sang iyang palabas sa TV5 to sang last, or GMA, I forgot. Sorry. Pero amo na si Herlene Budol mga ka-aksyon, ang ginatawag ni siya nga hipon girl kag do ka ano ni bala sa iya kumbaga do ka ano siya bala do ka nami bala sa iya nga nami ako sa iya personality kado ka although do ka rascal siya bala pero basta daw may ano siya may attitude siya nga which is I like kay very natural sa iya. So damo na sang mga nagabash sa iya kay tungod nga ginahambalan siya sang gwapa lang kuno nami lang lawas pero hindi man I mean nami lang lawas pero hindi man gwapa do ka muna pero ari hagin kibot sang tanan kay nag-join siya sa Binibining Pilipinas and ang pinaka nami sa iya kay she's very honest bala maka-aksyon and willing to learn yun siya kahit isiling niya ma-join siya kay para ma-boost ang iya nga confidence. So nadala ni siya nalakip ni siya sa 40 ka mga official candidates sining Binibining Pilipinas. So siling niya kung makasulog yun man siya kay sa question and answer portion gamit siya sang interpreter, which is okay ginakita syempre mga Pinoy man ta. So magamit siya sa mga sang interpreter sa iya nga pag-join sa siya. So bantayan taman yung mga ka-aksyon ang Binibining Pilipinas. Actually wala pa sang gin-announce kung saan oged ang ining ilang coronation night. Or basi wala ko lang nakita pero wala pa din nakabutang anyway. So amo na imagine bala so subong damo naga-support sa iya kay kanami man siya kagwapa sa iya sang labi na sang make-up pa na siya perti katahom gid kay Herlene Budol aka Hipon Girl. O basi mas kilala niyo siya sa tawag nga Hipon Girl. Okay? So sige, good luck sa aton iya nga mga candidates mga ka-aksyon. Okay. So sige, diri kita sa aton nga mga action correspondents, ilang nga mga report naman. Diri na lang sa akon, Aksyon Oliver, may-ari man ko sige, diri na lang sa akon. So sige, sa kay Arlo Ticar, diri unahon ta si Aksyon Arlo Ticar, mga driver nga imbolbado sa vehicular accident sa Talisay, gin-release na pagkatapos ang pamilya sa mga biktima ang settle. So detalye sa ni with Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Dorel pahayag nga ginrelease na kahapon nga adlaw sang gikan sa Talisay City Custodial Facility ang duha ka mga driver nga involvado sa isa ka vehicular accident nga naglunta dira sa may access road nga nasakpan sa barangay Matabang, siyudad sang Talisay. Suno sa report nga ginpahayag ni Desk Officer Antonio Silahi sang Silay o Talisay City PNP nga ang nasambit nga mga suspect nga ginkilala ang si Junior Soco nga pumuliyo sang barangay Estepania, siyudad sa Bacolod, kag Guarlito Bascones nga pumuliyo naman sang barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Ang ginrelease na ini gikan sa custodial facility sang nasambit nga talatapan sang kapulisan. Din ini sila ang ginpahayag nga nagpasitol o kon ang pamilya sa mga biktima ang nagpasitol sa sining mga suspect nga involvado sa aksidente dira sa may Matabang, siyudad sang Talisay. Sa matandaan nga sa nasambit nga vehicular accident, isa ang napatay kag ini siya ginkilala sa kay Ricardo Miago nga ginpahayag nagadala sa tricycle nga rose nga sa gilayon pagkatapos ang nasambit nga aksidente. Ini siya ang nakaangkon sang malubha nga mga kapilasan sa iya sining lawas kag ginpunaws nga dead on arrival dira sa may Talisay City Health Office. Ang nasambit nga biktima nga si Ricardo Miago
ang may upod ini nga nagaangka sa iya sini nga motor nga ginkilala nga amo si Mildred Sarmiento nga iya sini live-in partner nga kung sa din suno sa report Aksyon Dorel nga ang nasambit nga mga ukong biktima ang sa karon yara na confined sa may Silay City District Hospital. Kag pagasabton ang iya sini nga balayran sa hospital sa sining duha ka mga sospitsado. Ang pasahero sang ambulansya nga ginkilala naman sa kay Annalyn Ako Sihas nga pumuloyo ini sang siyudad sang Talisay ang sa karon yara man na confined dira sa may Talisay o kon sa may Silay City Hospital nga kung sa din ginpahayag man nga pagasabton man ang iya sini balayran sa hospital sa sining mga sospitsado. Ang mga pamilya sang sining mga nagkalabiktima sa vehicular accident ang ginpahayag nga nagpasitol na rason nga ang ining duha ka mga sospitsado o kon duha ka mga driver sang nagkalalain nga mga salakyan nga involbado sa vehicular accident ang ginrelease na kahapon gikan sa may custodial facility sang Talisay City PNP. Report na gikan sa siyudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat Aksyon Arlo Ticar sa ilohantang balita with Aksyon Roger Gutib. Granada nakita sang barangay Kagawad sigad sang dalan malapit sa sanitary landfill gin turnover sa kapulisan. Detalye with Aksyon Roger. Yes, Aksyon Dorel, mayong aga gid sa aton mga ka-aksyon. Happy blessed Sunday sa aton sini nga mga balita gikan diri sa may siyudad sang Cadiz. May ara nga nasapuan nga isa ka Granada, kagini siya ang nakita sa isa ka barangay Kagawad sa isa ka dalan malapit sa mudring sanitary landfill. Suno sa report, may mga alauna imidyan takna sang hapon-hapon sang ini ang turnover sang barangay Kagawad nga gikilala kay Jewel Gregorio. Ang barangay Kagawad sang barangay Kamahog, ini siya ang residente sang Purokyon sa amuman nga barangay. So, sa report nga ini ang nainabitan nga Granada ang intact pa kag pwede nga maglupok anytime. Wala may baluan kung bala paano ini kag kung nga aara ini sa siningang lugar apang suno sa pahayag sa barangay Kagawad pagkakita niya. Abi niya kung ini ang pangalan lang, gusto yung ganit-ani nga ipakabit pa sa idalong bala sa iya sining motorsiklo sa may ginatugtungan sa iya sining tiil. Apang sa makita niya nga mabugat ini, iya gin-turnover ini sa bahin sang Cadiz City PNP kagito na ibaluan nga isa gidman ini ka Granada nga apple type. Ini karon ang yara na sa kustodiya man sa investigation section kag subject kay turnover sa firearm and explosive division sa aton sini Negros Occidental Police Provincial Office para man sa proper disposition. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Aksyon Report Sunday edition. Pini ang inyo Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat Aksyon Roger Gutib. Kagkuhaon naman ang balita nagikan naman kay Aksyon Nelson Patino. Philippine Army nagabulig sa pagpangita sa mga ebidensya sa sunod-sunod nga pinatsanay sa Banwa sang Toboso. Detalye with Aksyon Nelson. Kaupod sa Philippine Army nagapaninguha ang mga kapulisan nga makakuha sa mga impormasyon sa mga personalidad nga nagahimo sang krimen sa Banwa sang Toboso sa sunod-sunod nga shooting incident nga nagluntad sa mga Banwa. Ginapahayag ni Police Captain Paul Kinitamagan, hipi sang Toboso Police, nga nabudlayan sila sa pagkuha sa mga impormasyon sa mga personalities sang mga sospek tungod wala nagakooperar ang komunidad tungod sa kahadlok. Dugang ni Magan, apisara may kabudlayan sila sa pagresolba sang mga kaso sang pagpinatsanay padayon sila sa gihapon nga nagapangita sang mga ebidensya agod nga makasuhan sa korte ang mga responsable sa mga biktima. Yaring dugang nga pagpahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sang Aksyon Radio.
para makapag-come up tayo sa kahit personality lang muna actually together with the Philippine Army. Kami naga-sort out sa mga informations, evidences nga makita kita sang tao or personality nga nagdo. Ang kabahin sa pahayag ni Pulis Captain Paul Kinita Magan. Report gikan sa Banwa sang Tubusok. Para sa Aksyon Report, Sunday Edition. Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Nelson Patinyo sa Bacolod, Aksyon Radyo. Last size o Aksyon Radio Philippine Standard Time. Madamagid nga salamat sa aton nga mga action reporters, action correspondents. Lagi ka naman sa nagkalain-lain nga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, so sige mga ka-aksyon. Sa ato naman karon nga pagbalik. History naman maka-aksyon or ako natabo sa same nga adlaw subong tuig o kon Abril 24 sa tuig 2000. Okay? So inabantayan nyo sa aton pagbalik. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Mag-champion super power na. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection. Lesay Stress Action Radio, Philippines Standard Time, sa gihapon Action Reports, Sunday edition, ang inyo kaupod nga sinigaaga mga ka-aksyon, Aksyon Dorel, Cabatu. Okay, so sige, may nag-message diri sa aton, may hara ko no sang shooting incident sa may Burgos. So pa-follow up na sa aton patrola with Action Mardon Hinovea. Kung i-verify ta ining report, may nag-comment rin sa aton yung Facebook Live. So, sige. This time, mga ka-aksyon, ato naman istoryahan ining history or nagakahanabo sa kasaysayan diri tatsubong sa Pilipinas. So, sige, ano ang natabo sang Abril 24 tuig 2000? Sa to akon anong natabo sa to Abril 24 tuig 2000 aton pag-istoryahan. So karon nga adlaw mga ka-aksyon, Abril 24 tuig 2022, ginadumdum ang natabo nga international attack sang terorista nga grupo sang Abu Sayyaf pagi sa pagkidnap o kon pag-abduct sa 21 ka mga turista sa isa ka kilalang dive resort sa Sipadan Island, Sabah, Malaysia. So ining mga ginabduct mga ka-aksyon ang gindala sa isa ka lugar sa Sulu, pinaagi sa pagsakay sa ila sa high-powered nga pump boat. Ang ASG Kidnap Force ang ginapangunahan ni Galib Andang alias Commander Robot, Mujib Susukan kag Maubin Abdurrajak. Ang nag-abduct ini sila sa 21 ka mga tawo. Kalakip na ang duha ka Finns, duha ka French, 3 ka Germans, 2 ka South Africans, 1 ka Lebanese, 9 ka Malaysians, kag 2 ka Pilipino. Nag-abot ining mga ginabduct sa barangay Mabuhay, Talipaw, Sulu. 2 ka adlaw ang makaligad sila nga kuha dito sa Sipadan Island sa Sabah, Malaysia. Kag gindala sila sa barangay Bandang sa amuman sa gihapon nga munisipalidad. So of course, gilayon nga naghulag ang aton mga otoridad nga ginpangunahan ni Brigadier General Narciso Abaya kag sang CG 1st Infantry Form Task Force Sultan sa idalom ni Colonel Romeo Tolentino agod salbaron ining mga biktima kay nagpadala man sila gilayon sang puwersa gikan sa Zamboanga.
So may nagluntad pa nga serye sang negosasyon nagudhiloyon ang mga biktima nga naglawig ini sang kapin pa isa ka bulan. So pila sa mga unang nga hilway sining mga Abu Sayyaf amo ang mga Malaysian nga Sanday Zulkarnain Hashim sadtong Hunyo 24, 2000 kag Abu Jawa bin Salawat sadtong Hulyo 12, 2000. Bangod man sa ginhimo nga sang negosyante nga si Li Pengwi dra sa may Zamboanga. So according sa balita mga ka-aksyon, in the next succeeding months, inhilway man kuno ang pila ka mga nabilin pa nga mga tawag ni mga hostage sining Abu Sayyaf kag ang last nga hostage mga ka-aksyon nga nahilway paagi sa pagpalagyo. So nakapalagyo ini siya ang Pilipino nga si Roland Ulia. So imagine after 3 years pa siya mga ka-aksyon nakapalagyo. Kaya nakapalagyo siya sang June 6, 2003 or Hunyo 6, 2003. So gin-abduct sila ha sang Abril 24, 2000 kag nakapalagyo ining si Roland Ulia sang Hunyo 6, 2003 na. So imagine hostage ka for 3 years. So mga ka-aksyon kabalo ka mo nga apisar nga hindi paathag sa karon kon ano gid ang kadamuon or population sining mga miyembro sang Abu Sayyaf, sila naman ang ginakabig nga pinakabayolente o kon pinakamakahas sa mga nga nagahimo sang mga hindi maayo nga mga buluhaton. So, bisan gani si Professor Banlawi, bala mga ka-aksyon, Professor Romel Banlawi, isa ni siya ka international security analyst nga nakapublish naman sang madamo nga papers sa sining angot sining Abu Sayyaf group. In-describe niya ini nga the smallest but the most terrifying Muslim extremist group in the Philippines. So, ining mga ASG or Abu Sayyaf group. Ang mga miyembro sa mga ka-aksyon, usually mga Filipino Muslims from Sulu Archipelago, kag sa iban nga bahin sang Southern Mindanao region, kag nalakip naman ang mga foreign jihadist bala. So kaupod man ini nila mga ka-aksyon. So sila ni ang na-report nga gina-train kag funded ni sila sa international terrorist network nga Al-Qaeda nga amo ang Indonesia-based Jemaah Islamiyah. So largely based gid ini sila sa Western Mindanao kag mainly naga-operate sila sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi kag Sulu Archipelago. So after sining ilang international attack bala mga ka-aksyon sang tuig 2000, may next pagid sila nga mga activity nga magin pang himo nga among ining sadtong May 2001 naman. May 2001, kidnap nila ang 3 ka American citizens kag 17 ka Filipinos gikan naman sa resort sa Palawan kag may reported nga some of them ang ilang ginpatay. After sina, sang May 2001, February 27, 2014 mga ka-aksyon, ginbombahan nila ang ferry sa Manila Bay sa diin 16 ang nagkalamatay. Matapos ang February 27, 2014 nga attack, nagpatigayon naman sila sa aktibidad naman sang February 14, 2005. Pebrero 14, 2005, nagpatigayon sila sang simultaneous bombing sa Manila, General Santos City, Davao City, kag nagpatay ini mga ka-aksyon sa at least 8 ka mga tao ining simultaneous bombings nila sa Manila, General Santos City, kag Davao City. So 8 ka mga tao diri nagkalamatay kag 150 ang pilason. Sang Hulyo 2007 naman, ang ASG kag upod ang MILF
ang nakainkwentro sini ang Philippine Marines dito sa may Basilan sa diin 14 naman ang nagkalamatay. So after sining Hulyo tuig 2007 nga aktibidad sang Nobyembre 2007 naman, ang mga ginasuspetsahan nga ASG members ang nagtanom sang bomba sa gwa sang House of Representatives sa diin isa diri ka mamalidha kag 3 ka staff sang mga mamalidha ang napatay. Kag sang January 2009 mga ka-aksyon, kidnap naman nila ang 3 ka international Red Cross workers sa Sulu. So actually madamo pa sang mga activity ang ginhimo ining mga series of activities sang pang-abdak or pagpangatake ang ASG. Grabe gito nga mga balita. So sini gani subong do wala na mayos ang abduction. Pero in fairness, grabe ang kahalitan nga dalaman sa sini nga mga grupo. Okay, so sige, last size 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga ka-aksyon, karon sa aton yung pagbalik, bantayan ta naman ang balita nagikan kay Aksyon Marlon Hinovea sa Patrol. Pero antes sila mapause ko anay for some commercial break. Magabalik kita pagkatapos gid namang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Hinovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag Last size 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa gihapon, Aksyon Report Sunday Edition with Aksyon Dorel, Cabatu. Sige nga kay ganan mga ka-aksyon, daton pagkakuha ng balita nagika naman sa aton yung patrol. Sa gihapon with Aksyon Marlon Hinovea sa patrol. Aksyon Mar. Aksyon na doors ang din-report na shooting incident dari kamadari sa sa may area sang sa tiyak na pala sang entrance ang West Negros University. May Montero Sports Action no? Montero Sports. May plate number CAK39 hindi ko lang magkwat. Okay, nag-pull out na din. Duwa ini ka mga pamatanon. Wala man sa napilasan.
Pero ang kristal pang ila action doors sa tuob lang ako sa tuong pangunang kwarta na ano gid na napudpud gid Sa no passenger side? passenger side. Aha. Oo. Wala man sa napilasan, pero daw may nagsunod sa ila, no? Amo tong nagtiro, ari kami diri sa may area sa police station 4 kay gin pa blocker nila ang natabo sa election doors, no? So sinilang So, gid nga aga action mar natabo? Oo. Okay. Kung din maroon ini nga duag sang sang motorsports. Kaya ari kami sa station 4. Nagsunod kami sila mo kay nag-pull out sila kadto diri sa may station 4. Duwa ini ka mga kamatanon. May dalagyan na kay man og sundo sa kwan sa ato sa nga patrol Sige, action mar. Take your time, action mar. Si AK 3972. Amo ning plate number sa ila sa ring salakyan. So wala pa ni names ang mga mga duha ni kapamatanon? Why pa doors kay ari sa masulod. Sige. Ang station 4 talaga ay masulod ko bla. Sige, action mar. Police. Ay. Okay, sir. Ako tanay. Ari sa station 4. Ako ta ko na nang tabo bla. Ari na do. Boss? Morning, Aksyon Radio. Ano ito okay na? Ano ito okay na? Tiro kami isang taga Rizal, sir, nga suya sa amang blakay. Ati na turo, ang uyap lagi na diskartehan namon. Nangin mo sa ating, pang pulis namin tani, yung paypaya kami at sa harap kami sa 7-Eleven, yung paypaya kami, yung panaog ko, ang balya. Kaya, tulo, duga, ginasitaya ko, sir, nga, duka uno niya ko pala sila akong, nga, duga ka pa japot, pero wala man lang, una. Ako, ano problema mo, mga ginaturya ko sa nga, sipasa mo lang, kaya nagasdi, hindi ginapalagas ako nga pakato sa Rizal. Pagkat ginapalagas, kaya wala ako nagkaos, naging ko akong sakyan ko, nagpasi ko, yung panumdum ko ako pakaysa, kung tabo, kaya ako, di ka ulas siya sa medyo saga mo. Pagbulat ko siya, kaya mo ito nakita ko sila nga sa pakita ko, nga ginasita nila, nga problema. Pagkita ko, gimbusinahan ko, kabalo ko nga may armas at bitaw mo. Sige, pagkita isa ko, gimutan niya ko kung tiro. Dere sa area na sa ba? Pag tiro niya sa ako, nakahiga ko, paghiga ko, gimbungguan sa pakita ko. Amo lang nga naguba ang bambel sang sakyan sa pakita ko. Ang pangisa mo may salakyan na lain. Amo na yung sakyan, kali ako sakyan ang tiro. Pinungguan sang sinikasa ang sakyan, ang bitaw, kay hindi ginatiro ya ko mo. Dito tiro ya, amo to din gagaya kahit ang hood na sang jacket ya na kapitan pa. Kay pinalo ko sa mga nasimbag ko sa ulo, blaw nga naputong ko sa langay para hindi kailangan ko lang tiron. Nag-U-turn ko sa may Negros, Tubanggit. So, U-turn ko, pinatiro, yaw napon. Ang imo sa lakyan mo ni Montero? Amo na, sir. Yung tiro, nito nakita ang kristal mo nga buka? Oo, mo na. Ito bali ang ako niya sunod ang kristal, may damage, may gusto. Gagang sa... Pila ka lupok ng tiro ya? Kaya mga pila ka lupok? Tatlo, sir. Tatlo ka po. Araw ka drive? Ka-drive ko, sir. Ginalaan niya ako. Ba't yan yung bumbuan sa makaysa ko. Mo itong away ako na sintro. Okay. Naigol sa sirtaan ng Montero. So, naglalakas talaga. Why na kasi santang ginagakaptan ko niya nga hood na sir kung jacket siya. Kasi agay kay panguduro sa pagbungkok duro sa pakaysa ko. Kinakaptan ko sa mo kay para hindi ako lang matiruhan daw. Kaya mo to, pag buya ko siya, ay nagisi ang mood ng jacket niya. Amo to, pinatiro yun ako sa tangga itol ko mo. Weba ka mo ninyo? Buhay man sir, may kubotaw, may ito ko. Wema. Okay. Hindi mo ito kilala. Hindi mo ito kilala. Sige, Palit daw nagsuya lang sa inyo. Suya lang ito, sir. Nagsakay namin sa sakyan niya. Pag sakay naman sa sakyan niya,
Napuli namin mo, kinsundan niya kami ng motor. Pero na-identify mo to ang natong nagtiro sa mo? Na-identify ko ang motor, pero ang kay Gamasa, huwag ko nakita ko ba? Oo, naklik kaya motor. Sila sa kanila? Bale, tatlo sila. Ang babae, yung ang motor ang halinan guro sa sinayahay. Sabi niya guro, ginadiskardihan ang guro ang babae. Kalulaw, ayun. Ngimon siguro. Ang sabi sa salakyan mo, ang Kristal ka ng ano ko sila eh. Ang represent siya, ang ano kayo, kertasan sa represent siya, dala na ito. Ito ay garo armat. Yan ang motor doon. Di ka mahalinaw. Sa night. Sa may limnan night. Dala ka sa may burgot. Oo, dala. Kibot lang ko tinero. Yung ko mo na. Bako, ano na. Ay, kasi sana siya sa makita ko mo. Ang motor din na pagkita siya sa ako na mo na, nyapot siya ng armat niya ka 3.8. Isa ko siya ka 3.8 mo. Kanain sa ako na mo na, gintero. Yung paglupok mo na, binungguhan siya sa makita ko. Parang hindi lang ko lang sintro. Kaya yung palapitan niya ako mo. Nga sintro, dito. Binungguhan siya sa makita ko pag nanggo. Di mo pa kita, may amo ng auto yan. Balik ka sunod si mo. Sunod si mo yan. Hindi, bale, ara sabi sa may engine salin, tara sa may crossing, engine sa mga negros. Di ako yaga pabalik. Ibalik ko kaya sa may Barangay 20. Nakita ko sila, nagsitain na pakita ko. Tama na eh. Bako ano na. Yung pinang ko hindi po, naman ako yung ero. Itong yasakay sa motor, pila. Bale, nag-angkat lang din ang babae sa iyak. Pagtapos sa tiro sa atin. Ako sa babae, bakit mo biya ito? Ako sa ilang keyboard ko din sa may tawag niya. May banda sa may bangkapat yun. Keyboard ko da. Kaya para masugata ko sila lang. Buhay ko na sa ilang sugata. Ano nga ngalan na, boss? King Serong Kilyo Baliteros. Ang iba sa kayo. Si Christian Ronquillo Baliteros. Ano ka rin? Palitin mo? Ng 22. Taga Mantilingan, Isumpor. Okay. Aksyon na dos, amo tong ang segment sanpat. Tungod lang sa uyab ko, no? Oo, medyo na tuya tong isa. Katungin sundan sa aksyon na dos, nagamotor. Please, way mo sila bihigo. Ang kristal lang. Kaya mo lang ng Mayo lang action mark, kaya wala sila sang naigo. Ang ano sa salakyan niya, maislanan yung bintana ang salakyan niya, pero ang kabuhi hindi action mark. Correct. Ang iyak na kaisa may salakyan ng auto, autong nagsunod, action na doors, ginbungguan. Kaya to? Ginbungguan to nagtiro. Yes, oo. Amo to, pagbunggo, nakayasan, nagkahinagaw, managsunod sa palagyo. Oo. So, Mayo lang kay may upod man siya nga pagkaisa niya. Kaya kung wala, tani na ano man siya. Again, ipuntoriya sa tani atong nurse. Nang istorya sa pagkaisa ito, basta nasuya sila. Amo rin, aris na doon, dire sa may police station 4, ipa-blatter nila, siguro, nakilalaman din nila ang labong nagtiro sila. Nakilala gid guro kasi sila yatog sa babae law ay kuno. Ay nano man tayo. Masigla. So mo nagaling sa mga magalagaw bala, especially mga inom-inom action mar. Inom lang dabla, hindi na bala magsige tulok-tulok pada sa kung ano man da no. Kaya ma-misinterpret ka sa imo dra nga ano. Yes, sa inuman. Sige. Ano yung pinag-ison sa ato sa nga police pasari sila sa police station 4. Ito blatter na action dos. Mayo lang kay way ma ano bla. Lagi pa potoriya sang bala. Pasalamat kay ang driver sa nga Montero nakasunod sa iyang pakaisa niya. Nabungguan niya atong nagamotor. Ngamo ko tali ang motoriya. Zero si Aksyon George. Sige Aksyon Mara. Salamat gid updates na karon sa aton nga Facebook post na sa Facebook ang detalye.
report gikan diri sa may police station for action Marlon Garubaya. Mga ka-aksyon sa dingaman sa Pinas. Labudon ka sa amon balita ka serbisyo. Una sa balita aksyon Marlon Garubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Las 6:36 Action Radio Philippine Standard Time. Dapat nga salamat Action Mars sa patrol. So karon update sa na mga ka-aksyon ha. Sining balita nga shooting incident. Pero mayroon lang sa kay wala sa minapilasan mga ka-aksyon except lang sa sining salakyan niya nga na bintana siya salakyan nga naigo sang bala. So karon dugang sila nga detalye bantayan nyo. Okay, so sige, wala na kita sang panahon. Madamo nga salamat sa inyo pag-upod man sakon sa, of course, Sunday nga edisyon naman sang Action Report Sunday edition. Kag good morning lang sa tanan nga nag-upod sakon via Facebook, YouTube, kag sa tanan sa radyo, maayong aga sa inyo. So sige, pasensya gid sa mga hindi na naton malabutan tamyaw kay wala nakita sang tiyempo. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Happy Sunday mga ka-aksyon. Hindi naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Gawa ng gawa, hindi